Genesis Kapitulo 26. Si Isaac nagpuyo sa Gerar. Karon may gutom na naman sa duta, wala lapot sang gutom nga sadtong panahon ni Abraham. Si Isaac nagkadto kay Abimelech nga hari sa mga Filistinhon sa Gerar. Ang Ginoo nagpakita kay Isaac nga nagsiling, hindi ka magkadto sa Ehipto. Magpabilin ka sa duta nga ginasiling ko sa imo, nga imo pagapuyan. Diri ka lang anay magpuyo, kay pagaupdan ko ikaw, kag paghatagan sing mga kaayuhan. Ihatag ko sa imo, kag sa imo mga kaliwat, initanan nga mga kadutaan. Tumanon ko ang ginsaad ko sa imo amay nga si Abraham. Hatagan ko ikaw si mga kaliwat, nga pareho kadamo sa mga bituon sa langit, kag ihatag ko sa ila initanan nga mga duta. Ang tanan nga mga pungsod sa duta magapangayo sang akon nga bendisyonan ko man sila, subong sang akon pagbendisyon sa imo mga kaliwat. Hatagan ko ikaw si mga kaayuhan, kay si Abraham nagtuman sa akon, kag sang tanan ko nga mga sugo kag kasuguan. Gani si Isaac nagpuyo sa Gerar. Kung pamangkuton siya sa mga tao, sa sina nga duog nahanungod sang iya asawa. Nagsiling siya nga utod niya siya, kay nahadlok siya magsiling nga asawa niya siya. Nahadlok siya sa mga tao didto, kay basi patyo nila siya. Agud makuha nila si Rebecca nga tama gid katahom. Sang nagdugay-dugay na si Isaac didto, natabuan nga si Abimelech nga hari nakagwa sa iya bintana, kag nakita niya nga nagadaluay si Isaac kag si Rebecca. Ginpatawag ni Abimelech si Isaac kag ginsingganan, asawa mo gali siya. Nga nagsiling ka nga utod mo siya. Nagsabat siya, nagahuna-huna ako nga basi patsyon ako, kung magsiling ako nga asawa ko siya. Si Abimelech nagsiling, ano ang ginhimo mo sa amon? Kun abi, natabo nga ang isa sang akon mga tinawo nagpakihilawas sa imo asawa. Kun tani, ikaw ang kabangdanan sang amon pagpakasala. Si Abimelech nagpaandam sa tanan nga mga tawo. Bisan sino nga maghimo sing malain sa sini nga tawo, o kun sa iya asawa, pagapatsyon. Si Isaac nagsabog sa sadto nga duta, kag sa sadto nga tuig nagpatubas siya sing 100 kapilo sang iya ginsabog, kay ang Ginoo nagbendisyon sa iya. Nagpadayon siya sa pag-uswag, kag nagmanggaranon gid siya. Ang mga Filistinhon nahisa sa iya, kay madamo ang iya mga karnero, mga baka, kag mga ulipon. Gani gintampukan nila ang mga bubon nga ginkutkot sa mga ulipon, sang iya amay nga si Abraham sang buhi pa siya. Dayon si Abimelech nagsiling kay Isaac, palayo ka sa amon, kay nagamhanan ka pa sa amon. Gani si Isaac naghalin, nagpatindog sang iya mga tolda sa kapatagan sang Gerar, diin siya nagpuyo sing madugay. Ginpakutkutan niya man ang mga bubon nga ginkutkot sadto anay sang iya amay nga si Abraham, kag gintampukan sa mga Filistinhon sang mapatay na si Abraham. Ginhingalanan ini ni Isaac sa mga ngalan nga ginhingalan sang iya amay. Ang mga ulipon ni Isaac nagkutkot sing bubon sa kapatagan, kag nakasapo sila sing tuburan. Ang mga manugbantay sa mga hayop sa Gerar nagpakigsuay sa mga manugbantay sa mga hayop ni Isaac, kag nagsiling sila, amon ini tubig. Gani ginhingalanan ni Isaac ang bubon kasuayon. Ang mga ulipon ni Isaac nagkutkot na naman sa isa ka bubon, kag nag-inaway na naman sila nahanungod sadto nga bubon. Gani ginhingalanan niya yadto nga kaawayon.
Naghalin na naman siya gikan didto, nga nagpakutkot sing isa na naman ka bubon. Wala na sing sinuay nga nahanungod sadto nga bubon, gani ginhingalanan niya yadto nga bubon nga kahilwayan. Nagsiling siya, karon ang Ginoo naghatag sa aton sing kahilwayan sa duta, kag magauswag kita diri. Si Isaac naglakat nga nagkadto sa Beersheba. Sadto nga gabi ang Ginoo nagpakita sa iya nga nagsiling, Ako ang Diyos sang imo amay nga si Abraham. Hindi ka magkahadlok, kay kaupod nimo ako. Bendisyonan ko ikaw, kag hatagan sing madamo nga mga kaliwat, tungod sang akon saad sa akon alagad nga si Abraham. Si Isaac naghimo sing altar didto, kag nagsimba sa Ginoo. Dayon, naghimo siya sang iya kampamento didto, kag ang iya mga ulipon nagkotkot sing isa na naman kabubon. Ang kasugtanan ni Isaac kag ni Abimelech. Si Abimelech nag-abot halin sa Gerar sa pagpakigkita kay Isaac. Upod kay Asuhat nga iya palamangkutan, kag kay Pikol nga pangulo sang iya mga soldado. Si Isaac nagpamangkot, nga bala nagkari ka sa pagpakigkita sa akon, nga sang una ginkontra mo ako kag ginpahalin mo gani ako sa imo duta. Nagsiling sila, karon naibaluan na namon nga ang Ginoo kaupod nimo, kag nagauna-huna kami nga dapat kita maghimo sing kasugtanan nga may panumpa. Luyag namon nga magsaad ka nga hindi mo kami pag-anhon, subo nga wala kami mag-ano sa imo. Nagmaluluyon kami sa imo, kag ginpalakat namon ikaw nga wala pag-anaha. Karon maathag ang Ginoo naghatag sa imo sing mga kaayuhan. Si Isaac nagpaluto sing manamit nga mga pagkaon para sa ila, kag nagkaon kag nag-inom sila. Aga pagid sang madason nga adlaw, ang tagsa-tagsa sa ila nagsaad nga nagapanumpa. Si Isaac nagpaalam sa ila, kag nagbulagay sila subong nga mga abyan. Sadto nga adlaw, ang mga ulipon ni Isaac nag-abot kag nagsugid sa iya, nahanungod sang bubon nga ila ginkotkot. Nagsiling sila, nakakita kami sing tubig. Ginhingalanan niya ang bubon Seba. Amo ini ang kabangtanan nga ang mga banwa ginahingalanan Beersheba. Ang mga dumuluong nga mga asawa ni Esau. Si Esau nagaedad sang 40 ka tuig sang pagpangasawa niya kay Hudit nga anak ni Bire nga Hithanon. Ginpangasawa man niya si Basemat nga bata nga babayi ni Elon nga Hithanon. Ini sila nagtublag sang pangabuhi ni Isaac kag ni Rebeka. Mga kaabiyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 27. Madamo gid nga salamat.